Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Sam las 8:10 maing gabi o kung maing aga syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas sa malabutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon, ini naman sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo tub-tub las 9:15 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Enero 19, 2021. Aksyon Hotline! Pahanomdom sa mga utod naton ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapabilin kita gihapon sa Modified General Community Quarantine, MGCQ. Ang tanan nga mga ginahimo nga health protocol sa gihapon dapat naton nga pagasundon ini may connection gihapon sa COVID-19 nga pandemya. Aksyon Hotline! Remind lang naton ina mga kaaksyon ang pagsuksok dira sang face shield, pagsuksok naton sang face mask, ang alcohol kag ang proper iyang physical distancing. Gikan sa iban nga mga tawo nga imo sini mga katupad dira mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Gihapon wala pa sang bakuna diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Padayon paghihapon ang aton sini iyang pangita sang EDEA. Although nga may ara na sa mga bakuna nga handa na nga pagasudlon ang pungsod Pilipinas, pero ini hindi pa basta-basta sa sini materyon kundi may mga proseso pa nga ginasunod. Aksyon Hotline! So pinakamaayo nga dapat naton himuon amo iya ang pag-usar sa pinaka-basic iyang health protocol. Way na sang iban pa kag pinakabakod maning kontra iya sa COVID-19. Aksyon Hotline! Las 8:12, Aksyon Radio Philippine Standard Time, kaaksyon sa aton sining pagpangalagad ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod City Materion padayon nga maulanon ang sitwasyon. Aksyon Hotline! Alerto gid ang mga utod naton sa aton mga kauturan nga yara sa mga lugar nga nanubuan diri man sa Bacolod o kon bugos nga probinsya sang Negros Occidental.
para malayo kita sa naman nga sahi sang disgrasya siring baha. Hotline. Katilingala kay ang ulan na sige-sige mga kaaksyon, do ay gid nagulo untat lang siya tagpila lang ka oras, balik na naman siya kag lawig ini imbis mag-untat liwat. Hotline. So ulo aligmat gid labi na gid sa mga lugar dira nga nabahaan sa nagligad, hindi gid magpatuyang tulog-tulog kag pasimple lang kay delikado gid sa aton sining sitwasyon. Hotline. Ano ba nakasintro subong naton nga talakayan sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon sining aga. Hotline. Dito ya sa Metro Manila mga kaaksyon may masobra 20 milyones ka duses mga kaaksyon nga ginbakal ang pungsod Pilipinas gikan sa Moderna. Hotline. Amaning dugang mga kaaksyon sang mga kinahanglanon nga bakuna diri sa pungsod Pilipinas. Apisar iya sa pila ka mga nagaginawa nga survey nga ang mga Pinoy alos 50% nga hindi iya magpabakuna bangod sa kahadlok, pero ang gobyerno Pilipinas padayon gihapon nga naga-purchase ni bangod kinahanglanon naton ini sa palaabuton. Hotline. Plus pagid gato nagkalahinabo sa Norway bala nga may ara sang nagkalamatay dito bangod sa Pfizer nga ini nga bakuna. Pero kabay pa nga ini way pagid man sang conclusive nga report ini nga Pfizer gidto ang vaccine na ginpatya nila basi manugpatay na gid man tong sitwasyon nila di na gid kaya sang lawas nila. Amo na ang Pfizer subo nag-investigate ang mga grupo sang medical team dito gina-investigahan man ini naglunta dito sa Norway makaaksyon, and diri sa Pilipinas mismo si DOH nagpalayag man kahapon nga hindi kita basta-basta nga i-revoke ang ila sa Emergency Use Authority sang Pfizer. Amo pinakauna nga nakakuha sina diri sa aton kay maga-imbestigar man sila. Pagkatabo sining Pfizer nga report sa Norway, mas ginsuportahan pagid ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga bakuna gikan sa pungsod China. Ati daw halata gid man nga love ni Presidente Rodrigo Duterte ining mga bakuna nga halin sa pungsod China mo. Hindi naman na matago sa aton kay ginaduso ya gid man ina. Imagine mo way pagani isang Emergency Use Authority ini pero daw kanamit na gid sa kay Sinovac kag kay Sinopharm. Hindi na matago diri sa aton. Halin sa una ang pungsod Pilipinas kag ang China sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte daw ka nami ginman sang palanggaanay. Samtang si vaccine czar Carlito Galvez makaaksyon nagpalayag nga nakasave iya sang $700 million ang pungsod Pilipinas sa pagbakal sang bakuna sa dindapit man. Okay man nakasave ko ti okay gid amo nang maayong balita para sa aton di maubos kwarta naton bla. may mga reports sini material mga kaaksyon nga padayon man nga ginausisa atong masobra na sinmil iya ka mga Chinese national nga tinabakunahan naman diri sa pungsod Pilipinas kag ang Presidential Security Group isa ato sa nabakunahan ti subong padayon man ina sila ginausisa mga kaaksyon. Ti mayo man gani kita lipay kita gini tanan-tanan ginaplastar sini material agod nga inang hindi nagid magkahadlok kitabla sa plaabuton nga panahon. And ang aton siring gobyerno liwat nga nagpalayag nga dapat maghalong gid sa illegal nga mga recruitment sang trafficking sining pandemya 2020 makaaksyon kay damo subong nga mga tawo nga gina-grab nilang opportunity. Basig ibanda braga pasuhot na naman sang binaklanay ka bakuna halin sa iban nga pungsod nga wala nag-agib la sa Food and Drug Administration. That's why nga ang nagapa-inject dira sa mga pribado nga mga doktor, i-check nyo gid kon ang bakuna nga ina aprobado man sa FDA kay basi mabutang sa ital-ital kaugalingon nyo da. Amo malanang ginaayo naton mga kaaksyon. Oy, subong galing nga adlaw kay Aryo, subong nga adlaw mga kaaksyon, nagtaas ang presyo sang gasolina. Pagmuklat sa aton mata subong nga aga, ang gasolinahan laina ang mga numero sang ila presyo.
piso nga ginsaka sa gasolina, piso kag 5 centavos sa diesel, kag 95 sentimos naman sa kerosene. Aksyon Hotline. Ang kerosene doon, digid man ni masyado importante. Pero yun mga diesel kag gasolina mo na importante sa matag adlaw gid tanan. Aksyon Hotline. Ting ang epekto yas ni ang pamakal naton sa mga utod naton sa merkado sigurado ko masaka man ni piso-piso man ang ning presyo sang mga nagapanguna nga balaklon sa merkado, manok, baboy, isda, utanon, mga panakot na kagiban pa. Aksyon Hotline. Grabe klatabo sa buong sa Pilipinas, no? Kundi disaster ang masakam sa imo, ang pandemya una gini plus ang balaklon daw doging takluban gid kita. Aksyon Hotline. Las 8:18 diri sa balita lokal mga kaaksyon ti ang Kwan Galio, ang City Health Office mga kaaksyon may ara sang ginatawag naton iya nga bag-o nga proseso sining pag-process mo sang Travel Authority dira sa City Health Office diri syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Ginaplastar nila subong ang online nga pag-process sini. Kabalo ka kada adlaw masobra 200 iya ka mga tawo ang nagapila dira. Tinagaginutok ini sila kung kaisa, ang iban wala face mask, ang iban why na naga-observe pa sang distansya, tigin pa kamayo sang acting subong dirang CHO mga action officer nga magpatigayon sa online process sining Travel Authority. Check tanay karon mayo man nga tikang ginhimo sang CHO. Aksyon Hotline. Samtang sa new o kon National Bureau of Investigation liwat panomdom sinyo ba silipat kamo wala sang office subong ang NBI umpisa nagligad nga adlaw tob-tob ini sa Biyernes 22. Bangod may 5 ka mga kababainhan nga office staff sang NBI ang nagpositive man sining COVID-19. Aksyon Hotline. So kon outside Bacolod ka from Sipalay kan duni kun din mga syudad kon Banwa diri sa probinsya di ka mo anay magkadto dis Bacolod ka magkuha sang NBI kay YD subong sang office makapuyan kag magastuhan lang kamo. Aksyon Hotline. Kagabi mga kaaksyon ginamonitor nato ang sitwasyon sa Bacolod kag Negros Occidental sining maulanon nga panon. In fact ang talisay kagabi ang ila sining City Kwan Disaster Risk Reduction Management Team kag office nagapagwa ganing isang abiso sa publiko sa via Facebook nila nga mag-alerto liwat bangod wala untat iya ang Kwan mga kaaksyon. Wala untat iya mga kaaksyon ang ginatawag nga ulan ti base bla sumaka na naman ang tubig sa pila ka mga areas dira. Aksyon Hotline. Sa Kaliling, Kawayan, kagabigin report man sa aton sang Provincial Disaster Management Program Division nga nagasaka man ang tubig dito. Aksyon Hotline. Abi check naton sining nga aga, abi ma-monitor kita liwat kay mas concern kita sining baha-baha subong diri sa probinsya ho. Kag syudad man sang Bacolod makaaksyon total si COVID-19 may bakuna naman nga naga-amat-amat pasulod diri sa aton kag kita medyo nadisiplina naman kita sa nadisiplina na naman kita sining kung paano ang health protocol tutukan taning baha kay mas grabing atake man sang baha subong. Aksyon Hotline. Tutukan taning palibot sa disaster makaaksyon kay do ka piot gid sang sitwasyon. Imagine mo na kung mabahaan ka na and tapos baha ang balay mo daw linugo kag buta sang higko, buta sang kung ano na lang ang mga basura plus pagid makaaksyon ngang imo sini kagamitan nagkalaubos iya kabalda. No ano malang imong ginkuan kay mo tinakluban sang kalibutan mo. Aksyon Hotline. Inablang kompleto ng sulod balay mo. Babay ka na dapat pa idugang pa kay ara na tanan-tanan tapos pagbaha lumangoy tanan-tanan. Pagkakita mo daw mawawaw kay mo. Aksyon Hotline. Imagine mo na nga pamaklon mo na aliwat. Kag hindi ang presyo sina hindi lang ya kay amo-amo sina. Bisan tod nga nahambal ka, thank you gid sa mahal nga Ginoo kay luwas sa katalagman ang mga pamilya way sa may nagkalamatay kung nagkaladisgrasya. Kag tapos na makitaan mong sulod balay mo nga do ano malang imo ginlabuga isang kawatan iyang pinabayaan daw mahibe timo iya. Aksyon Hotline. Yan mo na subong dapat mo nga alerto gid kita. No? Check naton sitwasyon naton diri sa probinsya kay sini nga aga ho haling kagabi daw ay gid nagahulhul pa si ulan Sige-sige magyapon ang tubod sang ulan mga kaaksyon. Hinay-hinay lang batyaga naton pero sa nabukid nga porsyon daw naga-bira-bira man ka ulan to. Aksyon Hotline. Masami iya mga kaaksyon nga kuan, masami iya nga matawag naton, masami iya nga ginatunaan sining nasambit nga baha-baha amo iya
Sa baha-baha mga kaaksyon, dapat ibantayan tagid ini. Aksyon Hotline. Hindi dapat kita magkulo-kumpiyansa gid ano. Di kita dapat magkulo-kumpiyansa i-monitor ta probinsya sang Negros Occidental Subong. Kumustahon tang aton sini palibot no. Okay, sige. Check naton sini matiniyon ang taga probinsya mismo. Aksyon Hotline. Kay why naman ta sang iban pang pangangitaan pa diri mga kaaksyon kundi ang naga-monitor 24/7 nga mga otoridad naton no. Kay hindi man pwedeng pulo-pabayan ta ini nga sitwasyon no. So check naton si Dr. Seyfard Kailian sa aton sini nga pagpangalagad kay sila ning may otoridad gid sa pagplastar sini tanan-tanan. Actually diri sa Bacolod kag Negros ang ginatutukan subong hindi kay COVID-19 kundi ang baha gina-monitor subong. Aksyon Hotline. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya sa baron tanay si Sir si Dr. Seyfard Kailian. Sir, may aga doc. Yes, may aga. May aga, Bryan. May aga man sa tanan pagpalamati isang imong programa. Aha. Pag-umpisa sang Enero, Dok, wala na gid untat ang ulan-ulan, naguntat lang tag duha ka adlaw, balik na naman kag ang lain pa diri kay may ara gid sang nagkalabilin nga mga baha kag problema, ano? So nagsidigan nga Sabado San Carlos kag iban nga porsyon sang Negros. Kagabi daw porte naman ang bubo sang ulan, may mga report talin sa Talisay nga nag-alert na sila sa Kaliling Kawayan may baha-baha man to, sir. So far kumusta subong ang bilog nga Negros Occidental, sir? Yes, no. Actually, Bryan, nang kuan man lang na wala man sila ka submit sa report. I think ang aton nga kuan wala gid man saka sa amo sila ang tubig. Aha. Sa areas, no. Wala po to sang San Carlos sang no. Nandigan nga adlaw nga medyo nagsaka dito sa barangay 1, 2 Rizal, no. Sa mga apat ka barangays nga flood zone nila. But again, because of the low pressure area, ang nagligad ng low pressure dissipate, subong, ara na naman sa sa summer area, may ara naman kita sang bagong LPA. That's why nagsigisigi man ang pag-ulan sa probinsya sa Negros Occidental. Pag ang aton LPA may upod pa ini siya nga tail end of the frontal system line sang kundi nagamit ang amihan kag ang aton easterlies. So ang precipitation is very rapid. That's why nga sa Subong daw alang kita sang adlaw, no, because of cloudiness of cloudy skies and localized thunderstorms and isolated rain showers, no. So mo na sa ang atong Subong, no, nga ma-experiencean. That's why nga we must always be prepared in any eventuality. Mayo kay ang tanan subong nga mga LGUs daton niya Doc no tanan daw kuha naman nakaprepara na sa tanan nga oras, wala nang tulugan pala binagid kun daw wala untat man ang ulan na Doc, ano, nakakuha na sila, nahambala na sila sinitanan. Yes, daily may advisory kita halin sa OCD nga ginapatag naton sa aton mga DRRL officers, no. So may ara kita na chat box, no, chat group man nga ginahabuyan sa tanan nga mga information regarding the weather system and kuha na sila, updated na sila, and especially sa ila area kung ma-monitor nila, especially kung wala daw sa ulan, nag-alert na sila, no, high alert na sila para sa pag-monitor sa sila nga mga kasubaan, no, especially those low-lying areas, no, na may pilang ginabahaan. So na-activate, no, disseminate na sa information for them to decide, no, on what to do, especially those thunderstorms advisories and general flood advisories. Dok, atong mga puloy nagliligad bala to nga nalabot gid sa baha nga ara gid sa kilid sang suba. Dira sa mga Talisay, sila Victorias kag iban pa. Ano man gin pa sugtan to sila nga makabalik for the meantime sa ila sini nga lugar despite nga ti amo ning situation naton gyapon, Dok. Again, no, may ang iba na ara naman ning iba nagbalik naman sila mga panimalay. But sang nagliligad to may mga nagapabilin pa sa
evacuation centers, especially doon sa ginhambal mo nga na naguba ang ilang mga animalay, but because may mga assistance man nga ginahatag ng ating mga DRM council sa Banwa ug Sudad, no, mga shelter assistance, no, nga ginahatag ng Banwa, no, kagang daw mahatag mo ganito ang aton nga PSWDO sa mga shelter assistance, but amo na ng subject sa kung ara ng availability sa ilang mga ang financial support nila bala. Siyempre ang mga LGUs are the first to respond, no, sa aton nga mga pumuluyo, especially those nga nagubaan sa ilang mga panimalay, no. Ang itan may nagakabilin sa evacuation center, but siguro at this point, no, kaya daw ang last naging report sa amon, damo na sa nagpululi, nagidman niya sa ilang panimalay. We will check on the latest situational report for 9 o'clock karon sa kada siningada. So balik tagamay lang Dok, sini nga adlaw liwat eksperyensya ho naton diri sa Bacolod kag Negros ining maulanon gihapon nga panahon Dok. At least this morning ang mga utod naton nga naga-monitor subong hindi mas lang magsulo salig-salig naman sa ila kaugalingon bla tapos kibot kita i-rescue na naman sila kay ti amo na ara na trap na naman sila Dok. Yes, no, ang tunabi nga national subong ang latest nga bulletin sang aton nga sa aton nga pag-asa, no, especially nga may low pressure kita, maghahatag sang moderate to occasionally heavy rains over over Negros Occidental, no, and that within 1 to 2 hours, no. So amo na ang daw rainfall advisory number 2, no, alas 6:50 kagina gini pa guwa sa pag-asa, but we will have to monitor this because nga ining aton nga system, no, may ara sa low pressure nga ara layon sa 65 kilometers east of D1, Eastern Samar nga ara sa 11.0 degrees north, 126.3 degrees east, no, tag-embedded ini sa intertropical convergence zone, no, sa Visayas kag Mindanao. May tail end of frontal system pa kita affecting eastern sections of southern Luzon, northeast monsoon, no, nga ang amihan naga-apekto pa sa Luzon, no. At then, no, kung lang taon natin sa nakita namon sa satellite image man, no, tang cloud formation, no, daw halos bilog nga aton nga country, no, or bansa natin Pilipinas, so covered gid sang cloud, so kasi ang nagahampang LPA yung aton nga kuano ng ITCZ and ang ating tail end of frontal system. So tatlo ka weather system in our location o sa aton pungsod. So medyo mabugnaw, maulanon, no, nga panahon, from light to moderate, at times heavy rains, no. So we have to nang magulo aligmat kay kun maski panalitila na siya diri sol, no, kung sige-sige ang pag-ulan. And then amo na bla sunday, no, ang right ingredients, no. Kung magluto ka kundi namit ang sabor kung kompleto ang ingredients. So kung magkompleto man ang ingredients, even though talithilan siya, tangta for 12 hours luto talithi. And then with the right high tide, then you will expect flooding, no. So pero may usog ang ulan, nga no, kung low tide siya kag lubo kayo ang tubig, hindi gina sa magbaha, no. Yes. Again, ang parameters ang aton nga pagbaha, no, dapat naton tandaan because this will be ni siya nang unique ni siya sa kada isa ka LGU, no. Kung pariwabing example lang, no, ang Silay, no, sa Silay City, ngara kita da nga 1.5 higher ang atong high tide, with 3 to 4 hours nga moderate to heavy rains,
sigurado mabahagid ang area sa sila, no? Or may ara na ang mga parameters, no? So, ang mga parameters ina-establish ng LGU on when sila dapat nagabaha kag naga-call for evacuation. So, ang ating mga DRM officers knows these parameters, especially sa tagsa nila kay LGUs, citation relocation specific kita, no? Lain ang sa north at sa central at sa southern Negros. Sir, ining tatlo nga ginlawag mo do usual ini katabo or talagsa lang nga nagadungan ning LPA, ITCZ ni kang isa to kag plus pagid sa high tide abi oo. Actually, Bryan, no? Ang sini ko lang ning tuig ni sugata. Gani, no? Tatlong dungan din sila. Usually, kita kung may LPA, ang aton nga frontal system actually na dugduman ko na dugduman ko na observe namon nga ining aton nga ITZZ ang Intertropical Convergence Zone, a sort of nag-us-us na siya, no? Doon una makita ko lang ni permi sa first ang Luzon party. Hindi ko ni makita siya diri sa aton hindi ko makita nga sa tunga-tunga. Dali na balikan to si Doc Kailian. Aksyon Hotline. Kaya gina-explicar nato ng ining balangga katabo subong do hindi kadululungan amo ni nga damo ulan. Doc balid ra mo Doc. Yes, so ang convergence zone bala ang easterly side ang aton nga amiha naga-converge, no? So ang convergence zone subong ari na nayon sa area sa Bicol kag sa sa Visayas, Eastern Visayas. Itong Eastern Visayas affected, especially for cloudiness and precipitation, ang hindi man makakuan ang Western Visayas, makaagong din siya. Especially nga naga-form ang aton LPA diriya sa Mindanao. Kung lang taon mo, masandwich ka sa duha ka system, sa diin, hindi kagidya ka palagyo nga may ulan kagidya nga pag-aagumon tungod sa nga duha ka system nga naga-influence sa aton weather. Sige. Doc, ang imo panugyan liwat sining adlaw ay di naton mapaktan plus the fact nga makit-an naton ang situation ginman naton subong nga wala ginman sang adlaw kag nagaligom dulom sa bugos nga Negros. Again, Doc, ang imo sini panugyan sa mga utod ta. Yes, Aksyon, Bryan, no? Again, ang ating reminders, no? Our Governor Bong Lacson, no? Reminds everybody to pray, no, for the safety of the province. Prayer is the best weapon that we have. Kung sa diin mapalayo sa katalagman kag sa mga disasters. And everyone should prepare, no? From the individual, pakadto sa iya family, pakadto sa iya community. So, ang pag-prepare natin dapat proactive, no? Wherein hindi na kita maghulat, no? Kundi kung pamalukpan kita kag makaagi kita disaster, we should prepare this time nga wala pa, and then always make sure no nga some evacuation centers, your warning systems. These are all very important. I mean, dapat natin mabalaan sa tagsa-tagsa ka pamilya. Dapat natin tandaan nga when in times of evacuation or in times of heavy rain, no, dapat kabalo na kita mag-evacuate sa kagalingon natin. Safety first, no? Amo kitang natin mo. So, Aksyon, Bryan, no? Salamat, Gid. Kag ngayong aga sa tanang tagpalamatisang Aksyon Radyo. Salamat, Gid, Doc. Good morning. Mabuhay ka, Doc. Thank you, Gid, Doc. Aksyon Hotline. So muna, no, ang sitwasyon naton sa subong sa nagapamati dira aligmat gid kamwa. Di naton mapaktan gid ang lakat sang panahon. Aksyon Hotline. Las 8:36. Balik kita dugay-dugay. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Doc. Good morning sa mga utod ta. Nakaambal ni Stephen Magbanwa. Morning, Aksyon, Bryan. Present ta. Salamat gid. Jocelyn Libuon Dispoho Araman. Si Dons Aguila. Thank you gid. Erwin Gonzalez. Good morning, Aksyon, Bryan. Monitor lang kami ni sa Maaw. Bia Jonathan Araman. Lilia Taton. Good morning. Monitor lang kami ni sa Gardenville. Salamat gid.
Si Maninay Maris diha sa Kuan, Barangay Rizal sa Urban, San Carlos City. May buntag diha nay. Jinilyn Bandoha. Good morning, Aksyon Radio. Bryan, always safe. Salamat, gid. Pilton Lipura. Good morning, Aksyon Bryan. Tamyaw ko lang sila ni Sharon, Ryan, Mary Grace. Gamonitor sila sa Pasay. God bless. Salamat, gid. Araman, si Vanessa Mayo, nag-monitor man sa USA. Joval Trinidad, good morning, Sir Aksyon Bry. We're monitoring live from Cabancalan City. God bless you always and to the number 1 AM radio station, Aksyon Radio Bacolod. Greetings to all the viewers, listeners who are monitoring right now. Salamat. Veronica Santillan Manukan, Araman. Nagapangapi, no? Milagros Cesar Alit. Thank you, Gid. Okay, bodamo negosyante ga negosyo ga padala sa aton diho. Daligid lang. Roy Dokdosil Sayat. Good morning, Aksyon Bry. Monitor lang kami diri sa Barangay Tigbaw, Calatrava. Ba, musta mo diha? Benji Bernardes. Ginadusogin ang vaccine nga halin sa China kay ang Pilipinas kadako sang liability sa China. Siyempre, may agreement ang China kag Pilipinas, kibot lang kita sini China na ang tag-iya ka Pilipinas. Amo nang kurat diha kung sa kuan pa. Bisaya mo na kurat diha. Aksyon Bry, good morning. Tamyaw ko lang Pax Security Agency. Si Valron Alvarez. Daghang salamat. Marilo Villar Tanaman, Araman. Buok kasabad sining nagapadala disang ano ni ila niya man. Negosyo online. Di ko na mabasang iban nga mensahe kay sila yang Alex Fuentes, Araman. Thank you, Gid. Alex Fuentes, may aga Aksyon Hotline. Kag-Aksyon, Sir Bry, happy rainy days or Tuesday sa imo, sir. Be safe. Salamat, Gid. Jinilyn Bandoha, Aksyon Radio, nagamonitor kami sa FB diri sa QC, no? Quezon City. Halong lang kamo, Aksyon Bry. Salamat. Wilma Cabarles, Araman. Carl Niel Ron Manaay, salamat, Gid. Benji Bernardes, good morning, Aksyon Bryan. Wala kasiguraduhan ang vaccine, amo na nga doubt ang thinking ka mga pumuluyo. Tuod, no? Emma Yanson, morning, Aksyon Bryan. Monitor lang di sa Masvilla, Carlota. J.E. kag John Sulatra, salamat. Amo na gani ang tawag dira, ginatagan lang sila sang Emergency Use Authority. Emergency meaning ginhingagaw lang ni, hindi pa sure. Noel Amar, good morning, Sir Bryan, and more power to your program. Salamat. Ace Diaz, Araman, sa Dapdap Silay City, nagatutukman. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Keep safe everyone. God bless and more power to ARB. Number 1 AM station. Salamat. Diricos de Lombio. Balik kontanis de Lomabe. Okay. Ariho. Isa-isa kontanis sila kay para naligid lang. Virgil Pinda, good morning, Aksyon Bry. Monitor always good from Celine Homes. God bless you and Aksyon Bry and your family. Salamat. Si Chair Ria, mayong aga, Aksyon Bry, lihog man ko tamyaw, pamilya ko dira sa La Carlota. Gia Libon Zirudo, good morning, Aksyon Bry. Monitor kami di subong purok sapa, kapita, keep safe. Ay, si Ibang manigali. Oh, salamat. Thank you again sa pag-monitor. Jerry Zero Jr., Noel Amar, again, Bry, I hope wala baha sa Don Salvador. Dobudlegro bahaon ng Don Salvador, bukid siya. Lolit Atos di Gayo, good morning, Aksyon Bry, halong gid, salamat. Macario Lozoriaga, Stephen Magbanwa, sige. Balikan kong iban karon dugay-dugaya, ha? Dabo patabalita, alas 8:41. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sumsang ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad las 8:52. Good morning lang sa kay Mercy Mirasol Flores. Naga-monitor sa Matinion. Nabal niya, dan like and share na. Stay safe. Salamat gidra sa inyo. Thank you gid. Si Virgo September nakatutok man sa Matinion. Lito Dayap, thank you gid. Good morning. Alex Monteza, ara naman. Aga pasang banwa naka-monitor na. Kag iba na ton nga mga utod, no? Sa Virgil Pinda, naman naga-monitor man sa Cinema Tinion. Thank you, gid. Sa nagapanghagad da pangapi. Mga pita na sunod lang magtulot-tawhay. Good morning lang ko, no? Tamiyaw lang, Sir Bryan, ang gabunan ko nga abyan, SN-2, Junard Ostunal of Philippine Coast Guard, PCG Bacolod Station. Kag sa gabunan, puro gabunan. Sa programa sang ARB, Guillermo Clarito sa nagahilapit diya nga kaadlawan. Bow, happy birthday lang advance da, no? Happy birthday kay Tatay Gimo da, tay. Edwin Pineda nakatutok man this morning, das 8:53. Aring maing balita para sa Bacolod mga kaksyon kay kundi ang problema nga dako sa City Health Office before ang gina-report naton diri pirming dinaguso kag linyahanay da sa mga tawo blang nga doon di mo may tsindihan kulang pa sa mga personnel nga magpangsaway. Subong na ideyahan makaksyon under iya sa liderato ni Dr. Edwin Miraflor ang OIC sang City Health Office. Magpatigayon sang online nga pag-process sa pagkuha sang Travel Authority sa aton sini nga mga utod kay gustuhon man naton sa kag sa indi mag-travel kasubong nga kadto sa iban nga mga lugar kinanglan magkuha ka sa Travel Authority gikan sa City Health Office para ma-prove dira nga sulhay ka kag hilway ka sa numan nga mga ginabatsyag. So para sa convenience sang tanan-tanan mga kaksyon kag malikawan ang pagdagsa sang pumuluyo kag inang ginatawag naton abi inang base ibada carrier sang COVID-19 palayo lang. Hindi ni mauntat ang COVID-19 karon kon hindi naton pagpangitaan sang ideya. So ang proseso nga himuon base maimplementar na sa misunod nga semana mga kaksyon. Ining nasambit iya nga online process ang Travel Authority dira. Daw ka maayo man no? May ara sang ma-fill up gisla kag health declaration dira nga form amo nang dapat nila nga himuon kag kinahanglan nga magpadulong sila sa City Treasurer's Office CTO, no? Kag dito sila, so of course, magbayad. Mayo man, no? Anyways, check na tubing patrol kay target nila diri makaksyon nga damo-damo ang siguro hindi na ni 200 guro ka kwan, hindi na ni 200 guro ka tao everyday ang makiter sang kwan sang CHO, bangod online na, kundi kwan dasig lang ni guro mag-inamos ni. Nami mano, tiyan mo ning dapat na idiyahon sa iban dira nga mga naga-process abi nga naga-dinagsa ang mga tawo. Ngitaan ideya paano maka-process pero explicar tani karon na makakuha ta sang dugang information regarding silikon paano kagid maka-apply online sining Travel Authority nga mga kaksyon. Check ko lang gamay patrol kaya sa area sa Matrion. Action Eden, good morning. Action Bryan po, hindi malanggali sang mahapos-hapos. Tani do ka, dugay na. Hindi, Kwan, may bakuna na. Gani. Pero anyways, Action Bryan, initial information na kuha natin dire kay we understand hindi man gid siling nga makapa-interview dahil ng mga personnel nga ari diri sa ECHO kay do wala pa di Action Bryan nakapanulong man si Doc Edwin Miraflor no nga initially Action Bryan most probably daw mga next week ang ipatuman ining online process sang paghatag sang travel pass Action Bryan which is much more easier sang kumbaga nakagisnan naibaluan pa nagliligad Action Bryan nga do perfect itong reklamo to sa mga una pa lang makasugod na travel kaya ang linyahanay diri sa City Health Office nagalumapaw lambot isa ka whole block isang CHO
puno sa linyahanay. Ang lain pagid sa to kay malinya kada taglas 4 sang aga pagkatapos first 200 ang kwaon ang sa punta to kaluluoy gid. Nag-alas 2 na sila. Oo, kay ti may mga ang iban may mga nagatinulog na di kag fiksado karikot bala sa mga requirements. Pero subong Aksyon Bray unahon ta ang wala pa na process ang ining wala pa na patuman ng online nga process. Subong Aksyon Bray naga-cater sila sang 150 ka mga tao Aksyon Bray sa aga, 150 man sa hapon, kag may ara pagid another 20 sa aga para sa may mga sweeper flights Aksyon Bray. Ara bala pagkabuwas din may biyahe sila, kag another 20 sa hapon. Usually Aksyon Bray hambal di sang liaison officer dire, kumbaga siya na din nag-serve receptionist gid ki ari, di siya bantay kay nagaproseso Aksyon Bray kag ato ni napamati man sa Aksyon Bray. Kay naghambal siya nga hindi nagagali kinanlan Aksyon Bray sa mga x-ray. Unlike sang una. Nga sa x-ray pa lang linyahanay ka, bayad ka pa 180 Aksyon Bray. Ang x-ray na mo na blang rason ko na nagkaladula itong iban. Amo na. Sino naman? Sino na? Ang ginbuslan. Good. Kaya mo na Aksyon Bray, hambal yun natin 180 pa na ng x-ray hambal ko na ang iban wala na hindi na magreklamo sa 180 reklamo na linyahanay pala Aksyon Bray sa x-ray os mahulat ka pati pagkabuwas ka pa makakuha travel authority pero subong Aksyon Bray kung may ara ikaw sang backtrack amo na lang ng scan dire ma-fill up ka sang form kung naubo ka abi nasik-on ka truth honesty is the best gid Aksyon honesty is the key kumbaga gali Aksyon Bray kay papel lang man di butangan mo di kung nahilanat ka naubo ka for the past few days tapos amo na di Aksyon Bray pagkadugay-dugay maximum of 2 hours kuno makuha mo na ang imo sininga travel authority. How much more kung may online process na Aksyon Bray hindi na kinanglan magkadto dire ang mga pumuluyo ang bang base ang hindi na malikawan na for sure Aksyon Bray ang reklamo naman na sa system mo kaya damo nag-access pero at least somehow ara lang sila abi sa ila balay nagaproseso dira sang ila para sa travel pass ang fill up form ni subong Aksyon Bray nga mga papel nga ginapanghatag dire sa online na ina sabton kag with the with the advanced technology Aksyon Bray kaupod sang backtrack system nila process sila bayad sila abi dayon sa may ara naman Aksyon Bray base upod sila sa online may mga GCash naman may mga fund transfer amo nang muda subong Aksyon Bray mo nga cashless pwede sila kabayad sa City Treasurer's Office Aksyon Eden. Yes, correct Aksyon Bray kagte after sina maulat na lang sila textan sila kuhaon na lang nila diri sa CHO ang ila sininga travel pass ang mayo sini kay I'm sorry Aksyon Eden ang mayo sini kay like for example ma-travel kami next month abi no. So, subong palang process ka na? Yes. Okay. Pwede na Aksyon Bray. Kaya basta less hassle bala Aksyon Bray. Kaya sa una, tuya, ulan, init, diya kita mo man ding linyahanay sa CHO, reklamo sa aton na hindi marapal tungod sa mo nga proseso. Subong na solusyonan. Mayo. Mayo gid diya. Doon na dugay-dugayan lang, pero sige lang hindi kay nadugay-dugayan dugay gid amo na natapos na si COVID gani manugtapos na mo pa ni nadumduman pero congratulations kay Dr. Edwin Miraflor kay naidiyahan si Aksyon Eden correct Aksyon Bray kay kabay pa nga once nga magwa na ko Aksyon Bray ang mga guidelines kay syempre ipabalo man na sa aton sa mga otoridad kay syempre makabulog man kita for information dissemination man Aksyon Bray with regards to this new process pagkuha sang travel pass. That's why kaya pag fill up pa lang sini paano ka mag-fill up dapat may data kani online kani dapat anong himuon mo amo ni pa data sini subong initial pa lang ini nga amo na may ginaamat-amat na nga pag-process sining online na kuha sang travel authority Aksyon Eden pero subong ti galinya damo tao da subong no so far Aksyon Bray wala subong gani ang mga ika-109 pa lang niyo nga nahatag ni sir ang iya di nga
nga numbers Aksyon Bray. Usually kuno damo tawo kada Lunes nga adlaw Aksyon Bray. Ba siguro dugang nga factor kung may tawong ulan man guro Aksyon Eden Isa pa gid Aksyon Bray kay although may mga kanupitent diri sa gwa. Di syempre imbes nga makuha ka travel pass hilway ikaw isa makakuha ka dayon. Basi pagabot mo din sa sulod mo sulay ka sa ulan kag mainit tapos mag-ubo-ubo ka di bala. Grabe nga mga problema pa. Grabe nga mga kuan dayon no, mga reaction nila sa aton diyan balsang isa sa tani sa NSO pwede online man no. Imagine mo na ha. Grabe na gid Aksyon Bray subong minsan mga bata subong tigulang subong nagatuo naman isang online Aksyon Bray kag sa mga cashless payment. Kay daw amo maning lakip man sa ginatawag na new normal. Ari pagid isa ambal niya sir NBI pagid tani pwede online man. Amo nang dapat tun-an sa mga ahensya sa gobyerno nga ginapilahan pirmi magkuha Aksyon Eden ano? Correct Aksyon Bray. Gali kay tikis bala i-work out naguro nila kay Budlay na sabi sa mga NBI Aksyon Bray may mga fingerprints mo nga ginakuha. Amo na galing ano? Picturean ka pa na do amo na Aksyon Bray ando Budlay dira. Di ba si dasona? Basi kung may scanner ka mo sa inyo bala, di ba si pwede ka lang nakano sa fingerprint mo. Ati guro schedule by appointment guro buwas kadto kadi ha fingerprint kadi. At least kuan gyapon ng tawo makontrol gyapon ng tawo. Subo Aksyon Bray actually may mga online appointments para maka-accommodate sila sa kamulang may mga numero sa isa ka adlaw lang kadamuon sa isa ka adlaw Aksyon Bray. Mayo gid no may mga Sineco pakita ang Sineco pwede ka nakabayad sa mga diin abi nga mga sa mga bayad center mga bayad abi. Center pero mga iban nga way gabalalaton subong i-check tanibla kay ning sa Sineco kag ang labi na gid ang basiwa subong damo way gabaton nga bayad center. Kay ang ini mga bayad center may agreement sila with the basiwa wala ang prime water do mo na do problema man ni subong mo amo na nga ginadagsa subong ang basiwa binayranay Aksyon Eden anyways so mo na thank you Aksyon Eden sa paghatag info dira mga tao subong damo nalipay sining information Aksyon Eden. Yes, correct Aksyon Bray live diri sa gihapon sa City Health Office Section E Diraboso una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon na Radio. Aksyon Hotline. Thank you gid sa taga CHO no. Gapangita ideya paano ipahapuson ang mga trabaho. Hindi kay mangita ideya paano maka-income sa ila trabaho. Ti mayo ni nga tika ngo mayo gid din. No gin ideyahan gid. So ibanda nga naga-monitor ngayo kamo kwan abi ng giya abi guidelines abi or anong mga ideya ginhimo sang CHO kabalo ka magkuha ka sa travel authority karikot gimanada mo lawas mo nang i-check mangkuton ta kada pero nakuha nila via online ini kung paano ina ipa-explicar tagid ni magkuha ka man guro sa mga police clearance dira pwede naman mahimo sa mga kapulisan manaton mo no via online kun ano pa dira anyways tagantas la chance nga maghuna-huna man sila kun pwede gid man ano last 9:04 na mga kaksyon Aksyon Hotline 2006 going down already for best public affairs program for radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Hotline. Mga galang kay Madam Teresa Hofilinia. Salamat gid sa pag-monitor. Arman Regalado, nagatutok man dira sa Banwa sa Isabela. George Gargasiran sa Singkang Airport. Araman si Joe Magbanwa. Good morning. Okay, sa inis okay na, no? Imagine mo, report section Eden kay na sa City Health to. Sa SSS gali Aksyon Henso binangigay man sa linya ho. Aksyon Hotline. Na amo ning sa bago nga teknolohiya naton subong tun-an tanan ng ulo online nga ini kay ari kita sa COVID daw nagsanto do ka timely man bla nga dapat mag-online kita na lang sa mga process naton bangod sining COVID hindi na magdikitanay dira kon magalat nanaya. Aksyon Hotline. Ang SSS to tilaban para datanan mga action hands, mga may edad na mga tigulang bla, so stable ni rabol ni sila sa virus. Aksyon Hotline. Ay nako naman. Anyways, karon na update sina Dugang namis Bacolod kay damay siyam ka barangay o ko siyam ka mga city or barangay health center ipatukod sa siyaman ka mga barangay. Maayong balita ini Kompletohon ta detalye karon sa udto sa gahapon kagabi. Aksyon Hotline. Kulo-kula boss na gidta, no? Upod sa bugos nga puwersa sang Aksyon Radio News Team kay Aksyon Rex Cantong si Maldito ka kuno naga-monitor man. Porti nga ngalan niya. Akon Maldito lang ako siya. Maldito ka kuno. Station Manager Aksyon na Magbanwa and standby karon sa iban pa nga mga update sa balita diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ini naman sa Aksyon Bryan Morden, talos nga nagpangalagad sa ngalan sang regular nga anchorman. Aksyon Artay Hupon, may aga, God bless Bacolod Negros. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,